Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Vice Governor Jeffrey Ferrer ginappoint personal advisor ni Presidente Marcos. Ang Bacolod City Councilor Attorney Josel Batapa-Sige nagpanumpa bilang Undersecretary sang DICT. Sa balita nasyonal, 2.4 bilyones pesos nga outdated kag malahalon nga laptops nga ginbakal sang DepEd gin-question sang COA. Mga indigent senior citizens magabaton sa 1,000 nga social pension sa masunod pa nga tuig. Sa balita international, China ginpalibutan sang puwersa ang Taiwan kadungan sang War Games. Diay sa aeroplano kag barko ban. Sa balita sa sports, rematch ni Ancahas kag Martinez gintalana sa Oktubre. Balita Entertainment, Jeric Raval gindepensahan ng yabata nga si EJ Raval angot sa isyu sang pagbusong. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga kamaturan hanungod sa human body organs. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay na sang kagahon ang low pressure area nakitaan sa baybayon sang Calawag, Quezon. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang LPA kag southwest monsoon. Mahinay tutob kasarangan nga huyop sang hangin nagikan na nabagat na nakatundan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutob kasarangan ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:37 kay na magatunod naman las 6:11 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 24 degrees Celsius tutob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsored. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachet. Mga ka-aksyon, good morning ang lahat Action Doors. Yes, good morning sa imo Action Boy kag sa mga ka-action ta. Happy Happy Friday. Friday! Karon nga adlaw, Agosto 5. No? August 5, so Friday na Friday kitagli mga ka-aksyon. Yes. Tibuas Saturday, no? Of Friday sa Momo. course. Di ba pwede nga Webes, boss, or Domingo, be? Yes, Pwede. correct. Walang-alang, So, walang. hindi na pagpadugaya. Paka-excited na daan si Dennis sa buwas. Siya gid nga daan ang... Oh, hindi siya katulog mo. 3 days siya kung hindi katulog. Kung sa excited. Grabe, gila si Dennis. Yeah. Ano natabo ni sa ako kung wala niya bihuaw? Nga man, wala ga... May gagwa. Sige, ako lang din mabasa. Good morning, Landra, kay Juancho Alvior. Good morning sa imo. Georgia Gargaseran. Miss Georgia, good morning. Isang tulog na lang. Bonggang hambalyo. Isang tulog na lang ko. No? Excited man si Miss G. Yes. Leia Morales Berida, good morning. Dara sa may Barangay 29, Bacolod City. Yes. Stay safe, man. Good morning. Kay Mami M Saboso watching. Good morning, Mami Ems. Kay Kagawad Embong Jocampo. Gawad, Good mga morning. Si Cap Vito nag-inspection sa project sa mga purok. At sige man na pag-inspection. Kagawad, sana mo nakuha mo coupon. Isa ka bala sa nakadaog. Sige, gida kagawad. Kadto din nga daan. Kadto na din nga daan kagawad. Dalada nga daan sa kung ano madala mo ulit sa maaw. Dalada daan kapayas. Kag sagi. Kapayas. Mamas ko inano man ni maklaim ta sa coupon. Yan nanom lang pa ni Piyong dog ta na badala na taninila yaman.
Dalang takadaan nga kagawad sa tubo. Dalawang tubo sa kagawad. Nalakarlutab la. Oo, Yan, nan hindi mo humok na pang yan, usla. no? Pero subo doon ang iluhan ako na magkaon. Kay daw. ngilo sa teas. Mga bata, sa teas. Mga bata lang ni Action Boy. So, una kami mga high school, elementary. Grabing pangus. Gama mo. Nakabakad-bakad. Pamunto mong subong doon. Subong ya, doon. Ako na. Kagkangilo, kauno na sa bang. Kapag pang imo nga daan nga ngipon nga daan, may baral nga daan. True. But sana pa ni makuha, nakapuin ako gani. Sige lang, kaya check natin din. By the way, happy birthday sa isa na akong dila ka friend bala sa Bago City. Si Mary Joy Galas. No? Uy, happy birthday! Happy birthday sa imo, Joy. Good morning, dira, and happy birthday. No? Yes. Nari siya, ho. Be? Si... Uy, nakasagsi. Beautiful. Happy birthday! Happy birthday, Joy. Oo. Yes. Ari na, nakakuha na ko. Dali lang, wait Kay lang. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Caballo Galit Subaldo Jr., good morning. Araman si Mr. Esali nakakayo, Action Boy watching. Good morning sa imo, Taray. Mr. Kaya... Mr. Natawag siya, Mr. Kaya, Manang Mary Grace, Eugenio Fermin, good morning sa may banwas ng Castellana. Kaya Tia Kim, Ating Iriman, ara siya gyapon Action Boy. Good morning, Ating. Elvira Hilogo, good morning man. Dennis Nuestro, good morning. Dra sa may Woodfire Bacolod, may aga dra sa inyo. Kay Ana Sinoro, good morning. Mary Joy Victorino Flores Makawili, good morning sa imo. Kay Ma'am Luisa Melos, good morning. Kag happy birthday kay Pangga Arihinyo, Action Boy. Oy! Birthday niya today. Happy birthday, Pangga. Yes, happy birthday, Mads. Okay. Si Ma'am Vanessa Mayo is also watching, still watching, no? Kag morning dira sa may barangay Tangub. Sa pamilya Alvarez dira, good morning, no? Good morning. Sa kay Juan Bol Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo, good morning, ma'am. Morning man sa akong friend kay Sharon Tolentino. Yes, may agami siya. Sama sang IDK. Hello. Good morning dira sa imo, no? Sa aton yung mga OJT, so nga temprano. Sa mga OJTista nga temprano pa nag-alabot. Kay parang away galing pamahaw aga pa no? Ikaw mapapamahaw wala ginabala problema. Wala Boy. problema, Kaya ang menu, bala subong ni Jo Marie, makot ko siya. What's your menu for today, John? Ang baya, dinuguan. Ano na, Joms man? Bako, what else? Ang baya, amulan ako, no? Why pares? Why pares? Ay, First time. Dapat may puto na yan. Ano So, ba amo na wala lang. pares, Bako, man? ate, sige na lang, Jom. So, Hindi na pwede nga wala sang talang-talangan ang kamot mo. True. Dapat may talang-talangan. So, wala. siya ka na mo na bala talang-talang kamot mo bala sang sudan mo bala. Amo na dapat da. Ang bako ligad adlaw tatlo to kabilog imo nga minuto subong isa na lang ginbaw. Kaysa ang ligad niya Miyerkules Action Boy iya minuway kakakaon Ano namit to? garlic fried chicken, chop suey, kag pansit. Gisado, perte ka mga namit. Hintabo yan nga wala ako. Sige lang. May ara kami ko niya chicken cordon bleu. Ay, hindi hali. Ay, ala. Tiyan ko na gubasigin mo, di ko na nga dinuguan. Hindi tagaan si Jones. Kaya ang isa ka JT, bla niya, sir, ay ta, makontan mo, may chicken cordon bleu ko. Orderan ta kaya. Si Shen. Sagad na pala mag-edit si Shen. Kung may pa-edit kasi pwede gid. Standby na sa mga balita lokal. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:15. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, ginapoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang personal advisor sa Western Visayas. Suno kay Ferrer, una siya gintanyagan ni Marcos bilang presidential advisor sa Western Visayas, Negros kag Panay. Apang iyaging klaro nga hindi niya pwede nga batunon ang mga posisyon bangod kinahanglan niya nga mag-resign bilang vice-gobernador. Ginpasalamatan ni Ferrer ang dako nga pagsalig sa iya ni Marcos. Ang personal advisor ang concurrent position kay Ferrer nga wala inisang sweldo.
Bilang personal advisor, may direkta nga access si Ferrer sa presidente, may kang tanan sa mga importante kag pressing concerns sa Western Visayas, Negros kag Panay. Nakigsapol si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag pila pa ka mamatag as opisyal nga kaalyado sang presidente. Pila sa ila ginhambalan ang mga industriya sang kalamay sa Negros Occidental, health services kag problema sa iligal nga droga. Si Ferrer ang nagsugilanon man kay House Speaker Martin Romualdez, Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. kag Executive Secretary Vic Rodriguez. Si Ferrer ang gintanyagan nga maging presidential advisor sang presidente sa Western Visayas, Negros kag Panay. Apang iya ginklaro nga hindi niya pwede talikdan ang iya obligasyon bilang vice-gobernador, labi na ang masobra 890,000 ka manegrense nga nagboto sa iya sa nakaligad nga eleksyon. Ginpahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga handa nga magdonar ang probinsya sang Negros Occidental sang 10 ka hektarya nga propiedad nga pagatukuran sang heart, kidney kag liver center. Suno kay Ferrer, isa ini sa mga gintalakay sa iya pagistorya kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga prioridad man sang Chief Executive. Apang suno kay Ferrer, ginpahayag sang presidente sa iya magpangita na lamang sang existing building kag pangitaan sa mga kagamitan kag mga doktor para hindi dako ang gastuhon. Suno pa sa vice-gobernador, ginpalambot man sa iya ni Marcos nga suportahan ang mga ginaproduce nga kalamay sa pungsod kag hindi ang mag-import. Dunga pa ni Ferrer, may plano man si Marcos nga payuhon ang mga daan ng sugar mill sa pungsod. Sa bahin sang illegal nga droga, ginpahayag ni Ferrer nga makaalarma ang damlag lang na recover nga madroga sa probinsya, kaya ginpalambot kay Marcos nga dapat magapadayon ng kampanya kontra illegal nga droga. Kung mag-donate abis niya, okay gina. But kung may ara na lang ay structure ng mga areas, ng mga building, i-improve and develop na lang. Instead niya ipa-construct kay dako na, ibakalta na lang sa mga facilities. Bakalta na lang sa mga aparatos. For that purpose, ibayad sa doktor. Ang kabayan sa payag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ginkalipay naman ni Anay Bacolod City Councilor Attorney Josel Batapa Sige ang pagsalig nga ginhatag sa gobyerno nasyonal matapos ngayon niya nagpanumpa kahapon niya adlaw Huwebes bilang Undersecretary sa Department of Information and Communication Technology o kon DICT. Ginpahayag ni Sige ang iya pagpungko sa mga posisyon ay isa ka oportunidad ug mapadayon sini ang iya madugay na nga advokasya. Dugang pa ni Sige paagi sa iya pagpungko bilang kabahina sa nga mga talatapan, handom sini nga mas madamo pa nga trabaho ang ilang mahatag sa pumuluyo. Hindi lamang sa mga Bacolod noon kundi sa bilog nga pungsod. Giin pasalamatan man ni Sige ang tanan nga individual nga sadto pa naghatag na sang suporta sa iya advokasya nga amuman ang nangin rason kun nga iya nalabot ang ini nga posisyon. Ini siya nga development, nagkakita lamang nga ang aton tubong gobyerno nagalantaw sang inclusive growth para sa bilog nga pungsod. Kita probinsyana but we are given the trust to drive and help in creation of jobs sa bulog na Pilipinas. Ang kabahin sa pagpahayag ni Anay Bacolod City Councilor Attorney Josel Batapa Sige. Samtang nagtambong man si Negros Occidental 5th District Congressman Dino Yulo sa Thanksgiving dinner ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Si Zubiri nga may pamilya man sa Negros Occidental ang napilian bilang bago nga presidente sang Senado sa idalom sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Antes nangin Senate President, ginfile ni Zubiri ang Senate Bill nga nagaduso sa liwat nga pagtukod sa Negros Island Region. Si Yulo ang kalakip man sa siyam ka mga kongresista nga nag-file sa House Bill 1446 nga nagatukod sa NIR o kon Region 6B. Siya ang kilala bilang isa sa mga opisyal sa Negros Occidental nga malapit sa kay Zubiri. Ginkompirma ni Councilor Al Victor Espino nga mayara na sa nakita nga source ang iya komitiba nga mahimo kuhaan sang pondo para sa plano sang syudad nga magbakal sang school supplies nga ipanagtag sa mga estudyante. Suno kay Espino, mayara sa existing ordinance nga nag-aalokar sang kinahanglanon nga pondo gikan sa Special Education Fund sa kantidad nga 15 milyones pesos. Dugang pa ni Espino, tinguan nila nga masugdano kung maumpisahan na ang pagproseso sini nga proyekto sa masunod nga semana labi na nga mayara pa sang dapat sundon nga proseso kaangay sang bidding nga among masami ginatunaan sang pagka-delay. Ano na, may directive na si Mayor Albi, ginlantaw ko ng ordinance. Pwede na siya gali mo usar ang CEF. Hopefully by next week, kasi mapa-action na namon. Ang tina-allocate natin sa ordinance is 15 million. Wala pa ko kabalos yung exact number kung pila na usually in-allocate.
Kabahin sa pagpahayag ni Councilor Alvic Torres Pino. Sa duga pa naton nga balita lokal, ginumpisahan na ang duha ka adlaw nga SSS Run After Contributions Evaders o kon ang race. Nga gipangunahan anday Leilani Benedian, Vice President sang SSS Visayas West 1 Division, Attorney Edward Dorsey Carataw, Attorney 3 sang SSS Visayas West 1 Division, kag Emilia Solinap, Branch Head sang SSS Bacolod East Branch sang kahapon nga adlaw Huwebes. Suno kay Benedian ang race isa ni ka inspection campaign sang SSS sa din personal nga ginakadtuan ang pila ka mga nagapanag-iya sang establishmento komersyal sa siyudad sa Bacolod nga yara sila listahan bilang mga delinquent employers kag ginapangabay nga isettle sa sulod sang 15 ka adlaw ug makalikaw sa kaso. Natalanan naman nga magapatigan sang inspection ng grupo ni Benedian sa pila pa ka mga establishmento komersyal karon nga adlaw Biyernes. Ginanunsyo sa organizers ng Mascara Festival 2022 nga may 16 ka mga barangay sa Bacolod ang magapasakop sa Mascara Street and Arena Competition. Base sa Facebook post sang organizer, ini nga barangay ang mga Langilan, Alihis, Estefania, Granada, Sumag, Singkang Airport, Tangob, Villamonte, Barangay 12, 14, 22, 26, 31, 34, 35, kag 40. May 14 naman ka mga barangay ang magakompete sa Electric Mascara, lakip ng mga barangays 1, 3, 4, 6, 7, 16, 17, 20, 23, 25, 27, 29, 32 kag barangay 39. Aksyon Radio Philippines Standard Time la 7:22. 2.4 bilyones pesos nga outdated kag malahalon nga laptops ang inbakal sang DepEd kinakwestiyon karon sang COA. Samtang mga indigent senior citizens magabaton sa 1,000 nga social pension sa masunod pa nga tuig. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya,
kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa Imo abyan o kung loved one? Posible ini isa ka signs ng serious disease nga ginatawag na lupus. Ang lupus nagakatabo ko ng imo immune system sa Moises Padilla, greet siya lang ang sa Molde Seva family, kag kay Father Neni Seva, kag kay manong niya Mario Baby Seva, ha? Salamat gid, mabuhay Aksyon Radio. Yes, mabuhay ka, Mike. Rosaleo de los Reyes, good morning, man. Always kami kapamati kagawat sa inyo. Pamilya Kilantang, Hokson, from Progreso, Binalbagan. Sinel ni Realista dira, good morning sa imo dira, sa Dalom. Janet Lop Cabanes from Parañaque, Manila. Hello, Lop family. Yes, good morning. Kay Michael June Season, good morning man. Sa imo ihada ko no, good morning. Good morning, Maninoy. Hulat ka lang kuno sa imo nga Pasko sa December. Ay, masug po. Namian ko na. Doon nakapasmile sa ako. Nakapasmile ang Pasko, From Chateau Elis, Parañaque, Pilton Lipura. Watching live from Pasay City. Ay, yes, good morning, madala sa imo. Kay Ma'am Lourdes Season, dira, good morning man, ha? May aga dira kay Ma'am Lourdes. Sa aton nga mga aksyon, ha? August, kita? 5? Dali na lang, ang aton nga dakup ka, daog ka, ruleta promo. So, kung may ara na kamo dira nga mga coupons, i-fill out nyo lang ina, tapos idabalik diri sa amon ang hawid namon. Yes. Ibutang tayo na sa aton nga tambiolo, o sa aton nga nabutangan dira, nabutangan da. Do ano to siya? Do square? Glass. Do aquarium? Do aquarium, do glass, no? Tapos, beginning August 15, masugod kita gabot sang mga mapalaron dira. Perfect. Kung magabutan ang imong ngalan, piho na may dagon ka na. So, kadto ka dire. Kung taga Bacolod ka, kung magabutan ka sa aga, malawagan ka sa aga, you have until 5 o'clock in the afternoon nga magkadto dire ka magpatiyog sa ruleta. Kung tagagwa ka sa Bacolod, you have until the next day nga magkadto dire para magpatiyog sa ruleta. No? Kung sa hapon ka magabutan, taga Bacolod ka, you have until the next day at 12 noon para magkadto dire. The same thing, kung tagagwa ka sa Bacolod, you have until the next day man para kadto dire ka magpatiyog sa ruleta. Basta malawagan ka, way problema. Walang uuwing luhaan. Pagkadto mo dire, pagpatiyog mo may dagon kagid. Kay wala ya butal ang aton nga ruleta eh. May dagon kagid, pinakanubo. Isa ka libo ka pesos. May mga isa sinako kita sa bugas, may mga appliances, may cellphones kita. Kakuan ka na. Waya sang uwing luhan Aksyon Dorel. Yes, wala talaga. Wala talaga. Nagbase kung mga friend ka mo na Aksyon Dorel, pagpuli nyo, may paaman pa ka mo halin ka Aksyon Dorel. Inaangulat ang balaan kung ano. Face base mask. Prayer. Base prayers. Yes, mas powerful ang prayer. Nga bas. Kabay pa, nga mangin safe ay mo pag-travel yes, especially kung may dala ka nga bugas. Kasi wala mabuslotan ang bugas, te. So pag kadto mo, papatiyog mo, pag daog mo ya, dala mo dani mo premyo. Yes, dala mo dayo. Kung isa sako bugas, buligan talang kapasan sa dalom, pus dalom ikaw na bahala. Buligan talaga pasan sa isa kasako. Mayo-mayo lang sa Aksyon Boy kasi gusto niya idulong ya pa kamo sa inyong balay. Ha? Kung dumayong yung mga sales stock. Sales stock mo base kung idulong ta pa ka. Depende pa na. Depende pa na. Mayo ang kurbada. Kurbada sang dalan. Kurbada sang dalan. Mayo kurbada kay kung hindi bala mayo, bala kay lubak-lubak, ti alang-alang na yan. Kasi bala kay tumbo-tumbo na karong adventure mo kamamo. Duga sakay ko na karon sa Kay Judel Buenaflor, morning dira. Sa Judel Buenaflor from Handumanan. Oy, Judel Buenaflor from Handumanan. Oy, taga Barangay Handumanan dira. Good morning sa inyo. May aga. Kay Winston Goles, morning man dira sa may Recreo Pontevedra. Sa kapihan dira ni Gani. May aga dira sa inyo sa nagapangape. Nako sa babaw. Ano ni ang balistar man ni Ma'am Vano? Breakfast ta guys. Na-off na ko sa babaw. Ano naman? Na-off na ko sa babaw. Naog na guro ay. Naog na ko sa babaw. Tinaog ka sa babaw? Halin sa babaw. Halin sa babaw. Naog na ko halin sa babaw. Okay. Sige Ma'am Van, enjoy your breakfast. Yes. Enjoy your breakfast. Kaya wani guro naga-zumba kay ulan-ulan.
Ikaw ba, ilang chimpo ka, sumba niya si Yes, Mamban. ato na niya siya sa lagoon. Or dira sa airport nga rada. Mayara man dagali. Nga rada. Dina Magbato Malabago, morning man. Sige. Simplicia sa Molde Palabrica. Good morning. Classmate ko, Alegria Magtang Portal, the principal. Yes, good morning. Morning. Kakitutong da, may aga, ano? Standby na sa atong dugang nga mga balita. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check. Morning edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita national, ginbulgar sang Commission on Audit nga naglambot sa 2.4 bilyones pesos nga balor sang outdated kag malahalon nga laptop ang inbakal sang Department of Education para sa mga manunudlo para sa pagpatuman sang distance learning bangod sa COVID-19 pandemic. Sa annual audit report sang ahensya para sa tuig 2021, ginakwestiyon ang DepEd sa pagbakal sang 2.4 bilyones pesos nga balor sang laptops paagi sa procurement service sang Department of Budget and Management nga may mas barato kag maayo nga kalidad sa iban nga mga balaligyan. Suno sa COA, ang pagbakal sang mas mahal nga laptop sang sa barato ang nagresulta sang mas jutay nga unit sang laptop nga nabakal, rason nga mayara sang 28,000 ka mga manudlo ang wala nakabenepisyo. Ginpahayag sang Department of Education o DepEd nga nakasumiter na sila sang dokumento nga ginapangayo sang Commission on Audit o COA matapos ginkwestiyon ang pagbakal sa outdated kag mahal nga laptops para sa mga manunudlo. Sa press briefing, ginpahayag ni DepEd spokesperson Michael Poa, nagahulat ang ahensya sang feedback sa COA matapos nakasumiter sang documentary requirements angod sa pagbakal sang laptops. Nagpasiguro ang DepEd nga magatrabaho kag magakooperar sila sa COA para mapaayo pang proseso sa DepEd. Sa 2021 audit report, ginkwestiyon sang COA ang pagbakal sang 2.4 bilyones pesos nga balor sang laptops paagi sa procurement service of the Department of Budget and Management o kon DBMPS. Suno sa COA, mahalang laptop rason nga dutay lamang ka unit sa nabakal nga nagresulta sa manubo nga kadamuon sa makabaton halin sa 68,500 pakadto sa 39,573 ka mga public school teachers. Nanawagan naman ang ACT Teacher Party List Group sa Department of Education nga tumanon ang ilang promesa nga mag-hire sang dugang non-teaching personnel para maibanan ang administrative tasks sa mga manunudlo. Para sa Party List Group, ang pagkuha sang dugang nga personnel ang dapat antes magbalik ang klase sa Agosto 22. Ginhimo ni Deputy Minority Leader kag ACT Teachers Representative Franz Castro ang panawagan matapos ang pahayag ni DepEd spokesperson Michael Poa nga target sang departamento nga magkuha sang dugang nga non-teaching staff para magbulig sa mga manunudlo.
Duha pa ni Castro ang pagkuha sa nakaigo nga education support personnel sa kada bulutuan ang nagatuyo nga makatutok ang mga manunudlo sa ilang klase. Nanawagan man ang party list sa DepEd nga magpagawa sang guidelines kung ano nga education support personnel ang pagkuhaon. Sa bahin sang DepEd spokesman, ila pahibaluon ang kadamuon sang non-teaching personnel nga pagkuhaon base man sa assessment sa kadamuon sang admin task sang mga manunudlo. Ginalantaw nga sa Enero 2023 pa mabaton sa mga senior citizens sa 1,000 ka pesos nga bulanan nga social pension para sa mga indigent senior citizens. Sa public briefing ginpahayag ni Franklin Quijano, ang Chief sa National Commission of Senior Citizens, nga mag-aepekto ini sa 2023 bangod yara sa karon sa tunga-tunga sang tuig kag hindi pwede nga mag-release ang kwarta kung wala sang pondo. Ginklaro man ni Quijano nga kinahanglan pa nga aprobahan sa Kongreso ang budgetary process sa pagpatuman sini. Sa nabaluan, naglaps in tulo ang pagpasaka sang social pension halin sa 500 pakadto sa 1,000 ka pesos. Para kay Quijano, dako ini nga bulig para sa 4.1 milyones ka mga senior citizens sa bug-os nga Pilipinas. Nagapilar naman ang Department of Education sa mga local government units nga kakaso ang mga COVID-19 isolation facilities sa mabulutuan antes ang pagbukas ng klase sa Agosto 22. Sa press briefing, ginpahayag ni DepEd spokesman Michael Poa, ila ginatinguan nga mapreparar ang tanan nga bulutuan bangod ginakulang sa karon sa mga classrooms. Suno kay Poa, nag-apilar sila sa LGUs nga kakasuna ang mga isolation tents sa mga bulutuan kag ipasiguro sila nga ini ang mahawanan. Sa karon ginahulat pa sang DepEd ang datos kung pila ka mabulutuan ang ginusar nga quarantine facilities. Ginapanawagan sang DILG sa mga local government units nga pasangkaron ang ilang kampanya para masolusyonan ang mga violence against women and children o VAUC. Sa statement, ginpahayag ni Interior Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr. nanawagan na si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga LGUs nga solusyonan ang issues sang VAUC sa una sining nga zona. Ginpahayag ni Abalos pagatutukan sa termino kag sang Marcos administration ang paghatag proteksyon sa mga babayi kag kabataan lakip man ang mga solo parents. Sunod sa opisyal base sa record halin sa Enero tubtob Hulyo 2022, ang Philippine National Police ang nag-report sang 6,373 ka mga VAU cases kag 9,677 ka cases sang violence against children. Para kay Abalos, dapat pasangkaron sang barangays kag LGUs ang ilang mga protective programs, counseling kag support services sa pihak sang pagsaka sang sining mga insidente sa tion sang COVID-19 na pandemic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Ang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan? Sa kay Erma Bermoy, morning dira sa imo. Kag kay ari na si kuana, ari mangyapon si Judel ano. Jen Oiseser, Gleniel Palmon.
Sir daw lain man imo partner subong absent si Idol. Hindi Si Aksyon Dorel, ganyan yung partner ko actually from Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Yes. Si Aksyon Eden Thursday, Saturday. Correct. Basta kagapon na siguro nakalantaw. Yasi. Oh. Ay kalay. Si Aksyon Eden every Thursday and Saturday na saya. Si Aksyon Dorel Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Yes. Sunday, ara man na siya. Perfect. Pero lain niya program. No? Kay gapamati sa balay. Happy birthday ko no hambal ni Nelni kay mama niya Nida Realista. Uy, happy birthday! Happy birthday Nida Realista. 67 years old na siya. So, happy birthday Landa. May you have more birthdays to come. Ate Nelni, kung may mga spaghetti na kagwanda. Lain kung tulungan niya kadi karon. Masaka di siya karon kapadulong sa spaghetti. Hindi lang. Joke lang na. Hindi lang. Joke lang na. May ko nagambal nga padulong. Hindi ko may mga spaghetti kada ako mga salad, di pa kaon sa mga bisita. Alright. Ano na? Kami mo kada mo ya Ay, sorry. Na-excite lang ko be. Ipakaon sa mga bisita. Ay, sabi ko, sabi ko, kung may spaghetti, kada ang balo mo siya, enjoy eating. Amo na yan. Kay Nathan Borromeo sa Panakyaw, Bugtaw, Panakyaw, Uswag, Balingasag. Ala, Ang Balingasag sa bago mo niya, mayara mo na ka mo sa Isabela. Mayara mong guro. Or basi para ga-rhyme lang. Ang ako sa Balingasag, sa bago mo, Barangay Balingasag, no? Drako na nabalaan niya. Si Kapitan Pundales the morning sa Balingasag, Bago City. Yes. Mike, oy birthday ni Mike Subongli. Ay, subong. Libuon. Ni Suon. Suon mo Mike birthday. Tidraya pwede ka diya ka pang spaghetti. Iniya, dito niya, no? Happy birthday si mo Mike, i-greet tabi karon on air, sige. Happy birthday Mike. Libuon, happy birthday. Evelyn ni Pomuseno, morning man. Kag happy birthday man sa kay Sir Dr. Alan Yap, ang Schools Division Superintendent sa Bago City. Uy, happy birthday! Happy birthday sa imo Dr. Alan Yap. Yes. Amo ni siguro mga doctor without patients ay. Yes. Kay mga doctor of education sila ya no? Happy birthday landa from Alegria Magtang Portal. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning man sa imo Tintin. Correct. Si Evelyn ni Pomoseno, ara man siya. Have a nice day. Sige, si Milili Oligo, ara man. Morning man. Jeneline Bandoha, watching live from Quezon City. Miss Jinky de Alagdon, morning dira sa imo. And salamat gid Miss Jinky. Yes. For your benevolence and kindness. and generosity. Tanan nga mga Sa tanan nga mga kwanda. Doy Arthur, good morning man. Si Miss Veronica Santillan Manukan, good morning man. Si Chofilo Espanyola Jr. Birthday na sumong. Ay, birthday niya. Happy birthday na sa imo, Chofilo happy birthday lang na sa imo. Kag i-regards lang ko da kay SK Chairman Edimar. Sa Tagda man na? Omero, yes, sa Tagda. Okay. Hinigaran. Happy birthday, Chofilo Espanyola Jr. Wenskili Morales, morning man. Yes. Joe Art Mandagit Tones, good morning. Yes. Lawrence Melgarejo con Clara. Second cousin ko na. Second cousin. Nga ako, ambaya good morning nong. Second cousin. Magaling. Beautiful na. Of course. Sa mga cousin, mga kinablusan mo ya, beautiful. Sila ko nili ko makakuan kita. Maano ganito panawag ni, reunion. Tapos, ma-search kita dira. Okay, kadamo kami mga kinablusan nga, mga muamulos. Ikaw natag sa premyo Siyempre Of course. Bongga. Morning na sa imo, lasting ni siya mo. Laingin man niya akong personal advisor. Soon. Sa Domingo, maareglo mo na. Areglohon ko niya. Areglohon ko niya si Vice Gov. Hindi kayo magbato sa piso, masweldo. Kundi personal advisor sa ni Presidente Bongbong. Ang balong ko sa basiga pangita ka na personal advisor nimo. Pwede kagit. Digid ko ya. I'm always available.
Kag pwede mo ko maging personal assistant. Kadamo. Sumpon-sumpon na lagi dyan, no? Ay, kalan. Ready na ka mo, FC, tomorrow. Inyo surprise sa... Ano naman? Sa LOL, LOL na yan, kadlol. Ano ang surprise naman ba? May surprise kapag itsamol? Yeah. Magluwas sa lechon? Charot. Sana all. Si Ma'am Vanya mapakwanta na mo. Aral po si Ma'am Vanya sa Jahon taniya. Of course. Mapuli na siya daan sa 8. Okay. Makitaan na kami buwas ni Ma'am Van ba? Sige. Wala kami daan kita sa nagkadpon. No? May makita na galing ni Ma'am Van, no? Yes. Pareho ka mo blang adwa beautiful. Of course! Butod daw ko nga ano blang si Ma'am Van Glay personal ka beautiful very siya. Very beautiful. Exotic. Very makikinis kaya isang iya nga nga skin. Supat. Sana ano secret mo, Ma'am Van? Na mo na buwas ato mamangkot siya no secret niya. Basta? Ano nga habon dag imo ginano, Ma'am Van? Habon mo da nga mga mga ginapang ano mo da man do ka. Ka kwantod sang iya nga skin ka kinis bla. Kaya nang her age doesn't show. Ay, bongga. Hindi siya sang wala. Muna nang it doesn't show. Kag sexy, no? Bongga outfit, no? Siling ko gani, pamay na lang sang outfit. Charot. Bongga. Ang himo to yan, doon ka damo, to sing nabligya mo. True! Kaya kadamo-damay ko ba? Kagapon ng himos ko sa na-realize mo? Ay, sus, na-realize ko. Ipangahatag na lang action door. Sa baligya pagidya. Hindi action boy. Kaya actually, damo na ako na pangatag nga bayo. Bisan gani ang mga listener, tali nakabato ni sa una sa may pangatag ko. Tika gapon, kaya ano to yung action boy, may may beneficiary to ang proceeds. Ang sang mga, sang ako niya na benta to lang kagapon. So, para to action boy sa iya nga enrollment. Hindi mamban niya action boy, lako di quarter. Kung may ka quarter, mamban dollars eh. Yes, Ma'am. Gabaton dollars. Why di quarter si Ma'am Ban kay dollars? Basi malay mo boss, mapasabog siya Action Boy. Nga may singing contest, pero bas parar. Kasi mahatag siya $300 ang winner. $300. Pansin mo champion, galing kayong magbuti ni Ma'am Ban. Ano kita ko na yung ma-surprise gali ya? Ate, ang surprise. Surprise. Tika. Kalain. Sige lang, Ma'am Van, excited to be with you and to see you again. Correct. Kamu din. Namin ang balo. Bang US, kaya bla action boy, lako di quarter. Huwag ka quarter, Ma'am Van, pwede mo ko sa mga dollars. Correct. Agree. Pwede na ang $300, Ma'am Van. Gino na. Happy birthday. Nag-greet ko na si Dr. Alan Yap, no? Sige, standby na kita sa atong dugang mga balita. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Kag sa detalye balita international, ginpalibutan sa karon ang Taiwan sang puwersa sa armada sang China kadungan sang joint military exercises. Ang war games ng China kon Chinese People's Liberation Army kon PLA ang ginumpisahan kasunod sang kontrobersyal nga pag-abot ni US House Speaker Nancy Pelosi sa isla sa nakaligad nga Martes sang gabi. Sulod sa pila ka analyst, naggamit pa ang China sa pila ka pinaka high-tech nga J-20 stealth fighter jets kag nagbuya sang conventional missiles bilang test fire. Ginakabing nga niyang pinakadakong military drill halin sa tong 1996 crisis. Amot sila panugyan ng China sa mga airline company sa Asia nga likawan ana ang pagbiyahe sa palibot sang Taiwan. Ini matapos may anom ka areas na gina-point ang China bilang danger zones. Ang mga flights ang gindumili ana yung pisa alas 12 sang udto kahapon, Agosto 4 tudto alas 12 sang udto sa Agosto 7. Samtang ginpahayag sa PLDT Incorporated nga ang home broadband naka-contribute ni sang dako sa ilas ning kita sa first half nga nagsaka ini sang 12% kag nagdangat sa 17 bilyones pesos. Ang consolidated service revenues nagsaka man sang 5% sa 94.3 bilyones pesos. Kag ang consolidated service revenues nagdangat sa 47.9 bilyones pesos sa second quarter. Ang ilas nga fiber-only home revenues nagdako ini sa 62% kag nagdangat sa 23.2 bilyones pesos samtang ang total home revenue nagsaka sang 24% o kon 28.18 bilyones pesos.
Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 36 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 7 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, gindepensahan sang aktor nga si Jerry Raval, ang bata sili nga si AJ Raval, angot sa isyo sang pagbusong. Dugang pa sili nga bisan sinimana na nga wala sila nagakita ay sang iya bata, wala sang malain kung ini ang nagabusong. Lahog pa sini, mas maayo pa ini bangod na pamatud-an nga hindi baog ang iya bata. Madumduman nagwa ang isyo nga nagabusong ang sexy actress nga ginaangot sa iya, nga kung sa ginaangot sa iya nga si Alger Abrenica. Sa balita sa sports, gintalana sa Oktubre 8 ang rematch na anay World Champion Jerwin Ancahas kay Fernando Martinez. Patigiyon ng liwat nga ginkwentro sa duwa sa Los Angeles, California. Ini matapos ginpierde sang Argentinian boxer si Ancahas pagi sa unanimous decision. Ginpahayag sa trainer ni Ancahas nga si Joven Jimenez nga ilan na desisyonan ang paghimo sang rematch pagkatapos sa ila pagkapierde. Bisa na pierde, nagdesisyon si Ancahas nga magpabilin sa junior bantamweight class. Balita Espesyal! Energy! Happy Friday, Action Boy! And sa ato mga ka-action, happy Friday sa inyong lahat and magandang morning. Okay? Sige, good morning liwat, no? Ara gali sa aton subong may kaupo dato ng Action Doors. Sige. Ang aton amigo sa Life Extension Philippines, no? Si amigo natin Jonathan Granada, no? Sir John, good morning liwat and welcome to this Action Radio Bacolod. Mo kag mayong agaman sa tanan nga mga tagpalamati sa Action Radio sa Bacolod City sa Bilog na Negros. Yes, Sir John, medyo maulanon panahon ta subong ang mga balatian bla pa rin sa mga respiratory diseases daw ara damo, dengue, parte ang COVID is still there. Amo na nga siguro sa aton nga mga ka-action we continue to remind them nga importante ni kayo mo ang papabakod sa aton lawas kag kung pabakod sa aton lawas batok sa balatian, Life Extension Vitamin D3 muning aton gid gina-recommendar sa ilo, Sir John. Yes, Sir Boy, ang respiratory tract infections damo ang so maybe season subong tigululan na ang mahimo na kabyanan sang kupitang nagagamit adlaw-adlaw sang Life Extension Vitamin D3 ay ang aton nga lawas once nga ang vitamin D na siya sa mga antimicrobial type sining mga cathelicidin, beta defensins kag iban pag nga mga peptides or molecules nga nag-aaway sa mga bacteria and viruses. Mm-hmm. So nag-respond lang ang aton immune cells sa pag-produce sining mga peptides or molecules nga nag-aaway sa mga bacteria and viruses once nga magtaas ang vitamin D level sa dugo. So ang aton pinaka-goal diri, Sir Boy, is tingwaan naton nga ma-maintain na optimal always ang level sang vitamin D sa dugo. That's why ang gina-emphasize diri sang mga vitamin D expert, vitamin D3 supplementation. Kag ano nga sahi sang vitamin D3 dapat stand alone. Kaya again, kapila naton liwat-liwaton nga kung stand alone or potent ang vitamin D3 nga aton ginagamit, dali siya mag-attach dito sa aton nga cellula via its vitamin D receptors. So once nga mag-attach siya dito, gina-modulate niya ang function sang aton immune cells to produce ining mga cathelicidins kag beta defensins. So dapat mataas anay ang ma-increase naton anay ang vitamin D level sa dugo naton. So ang aton nga Life Extension Vitamin D3 may clinical trial ini siya makabyanan nga guaranteed nga makapasaka gid ini sang aton nga vitamin D level pagkatapos nga ini ang aton ginainom. That's why gina-emphasize gid naton sa aton nga makauturan ang hype hindi naton malikawan. Pero saling kita ya sa stand-alone kag sa may credibility nga sa isang vitamin D3. That's why even ang aton nga mga medical doctors gina-emphasize gid if you want to take vitamin D3 supplement, choose the brand Life Extension because tested and proven na naton ini siya makabyanan for 10 years and during the pandemic era, pandemic time, during the height of pandemic, Sir Boy, kadamo sa mga pasyente naton nga nabuligan gid sang pag-supplement nila sang Life Extension Vitamin D3, reduce ang severity ng COVID-19 nila, ang infection, even ang duration ng infection nila nag-shorten,
kag wala sila na admit sa ospital. So Oo. damo sang studies nga nagapakita nga amo sina ang mahimo kung kita ang naga-supplement sang dekalidad nga sahi sang vitamin D3 kapareho sining aton nga ginakampanya gid nga life extension vitamin D3, Sir Boy. Kag gina-emphasize man naton ining life extension vitamin D3 ging classify niya nga may therapeutic effect gid Sir John, no? That's why kasi ko hindi ni siya supplement lang ordinaryo kundi bulong gini siya because of its classification nga may therapeutic value ini siya Sir John. Yes, ang aton nga FDA Philippines gin-register ini nga aton nga life extension vitamin D3 diri sa Philippines, although nga registered na ini siya sa US kay ang origins ni sa United States, pero gin-register liwat diri sa Philippine FDA kag gintagaan sang Philippine FDA sang registration nga ang category sini is with therapeutic claim or with therapeutic effect. May approved siya nga therapeutic effect. Kaya ang dosage niya sini, isa ka soft gel naton is 1,000 IU or international unit. So nag-exceed siya o nagsubra siya sa gina-consider lang sang aton Reni nga food supplement. So hindi ini siya for supplementation lang. This is really a bulong or drug, meaning may ara siya nga approved therapeutic effect or claim based sa registration natin sa Philippine FDA. That's why diri kita ya sa 11 pesos lang ang per soft gel pero guaranteed na potent kag puro kag di kalidad nga sahi sang vitamin D3 supplement mga kabyanan nga makapasaka gid sang aton nga vitamin D blood level kag maka-address gid sang inyong nga problem, especially kung respiratory tract related nga mga infections, even sa HIV, even sa dengue. Damo sa mga studies na ginpang-cite naton. Unfortunately, hindi ako makasite sang studies subong Sir Boy, kay ari ako sa sagwa. So amo na nga may mga studies gid nga naga-confirm sang efficacy sang ining protection nga ma-render sang pag-supplement naton sang potent kag puro nga vitamin D3 sa mga HIV infection, dengue, hemorrhagic fever, especially sa mga bata, kag sining COVID-19 infection kag iban pagid nga sahi sang respiratory tract infectious diseases, Sir Boy. Gani, amo na nga siling ko gani sa mga kilala ko lingko if ever may mamangkot sa inyo kung anong mayo nga mga supplement, especially kung kinalan sang vitamin D3, i-recommend ang life extension vitamin D3 because you will never go wrong sa imo recommendation. Ako mo na ka mag-recommend ko, kuha man ko ng confident man ko bala mag-recommend surgeon, hindi ko bala mahuyan bala sang gina-recommend ko because ining life extension vitamin D3 has been proven sa mga medical doctors nga epektibo gid sa pag-prevent. Kay nasilin naton bala, prevention is always better than intervention. Epektibo gid sa pag-prevent sang palatian nga magtapik sa aton nga lawas, surgeon. Yes, that extension vitamin D3 and even sila nagkakakibot ginatagaan nila sang 5,000 IU nga life extension vitamin D3 kining mga adult patients nga may mga asthma, may mga pneumonia and nakibot sila sang very nami gid nga improvement sa ilang health condition. That's why diri kita again sa Masaligan Makabyanan, when you choose your vitamin D3 supplement, choose the brand Life Extension because this is 100% ginhimo sa Estados Unidos. Kag ini ang awardee sang ConsumerLove.com survey as one of the top-rated vitamin D3 products in the US. Kag ang circulation sang aton distribution hindi lang diri sa Philippines, Sir Boy, but this is worldwide because we have Life Extension Europe, we have Life Extension Asia Pacific, we have Life North. Sa Makabyanan, magbakal kamo sa mga pharmacies, dapat may marka gid nga LE ang kada soft gel para kamo sure nga ina is 100% authentic kag original. Kag aton man ginaagda ang aton nga makauturan, magbisita gid sa Life Extension Medical Clinic dira sa may GAE 7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Adlaw-adlaw may libre kita dira nga medical check-up. This is very important para ma-monitor naton ang aton nga health status kag ma-prevent naton ang paglala or pag-worsen sang inyong mga ginabatsyag kag ang paggasto sang dako sa medical intervention. That's why dapat may regular kita nga check-up kag bisitahi lang ang Life Extension Medical Clinic kag soon to open, Sir Boy, Life Extension Clinic sa Kabangkalan City kag Life Extension Clinic dira sa SMCT Bacolod. Okay, sige, good news na, good news, no? So salamat gid Sir John for your time again. Thank you so much, Sir Boy. Good morning sa imo kag good morning gid sa aton nga mga listeners. Okay, mga ka-aksyon, Mr. Jonathan Granada sang Life Extension
Philippines. No? So, Action Doors na medyo lang alang na kita sa aton nga panahon. Yes. Happy birthday lang liwat sa kay Mike Liboon. Karon nga adlaw, Mike. Happy birthday sa imo suon, Action Doors. Yes, happy birthday lang na soon, Mike. Enjoy your day and God bless. Kuan anay ang kiss anay chup mo chup. Happy birthday, Mike Liboon. Kag sa kay Dr. Alan Yap. Yes. Sakto ka, Happy Alan Yap. birthday. Happy birthday sa imo dira. Sa karon nga adlaw amo ni sang Schools Division Superintendent sang Bago City, no? Happy birthday. Yes. Good morning kay Sharel de la Cruz dira sa may banwa sang Don Salvador Benedicto. Kag sa family de la Cruz, good morning. Siguro ning may ara sa nga daw sa message wala na hindi ko pa ma-open. Pero Sharel de la Cruz, no? Yes, Taga Don Sharel Salvador de la Benedicto, Cruz. no? Sige. With that, mga ka-aksyon, na atong balita special, buwas na lang kay Action Eden, ano? Padayon na natin bisan ako, boss. Ay, ikaw gali, boss? Yes. Ay, good. Oh, good. Kay sa hapon sa Action Eden. So, see you tomorrow. See you tomorrow, mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, ninyong ipamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa kaya second casting ko na kay Lawrence Melgarejo con Clara. Morning dira si Muday sa Binalbaga. Standby na sa Action Hotline. Upod ka Action Art Tayhupon. Happy Friday everyone. Ang inyo din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.